Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga pinaagi sa sining istasyonan sang radyo kita makapaambit sa imo sang pulong sang aton Ginoo. Kagining pulong sang aton Ginoo nagatudlo ini sa aton sang matarong nga dalan, sang husto nga kaladtuan, sang isa ka persona nga kinahanglan ikaw ko kag ako may kaangtanan kag siya amo si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nagpakatao agod nga siya makapakita sinang hindi makita nga Dios. Ang nakakita sa akon suno sa iya, nakakita sang Amay. Ang nakakilala sa akon suno sa iya, nakakilala man sa Amay. Si Ginoong Hesus amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Walay bisan sino nga tao nga makakadto dito sa Amay kung hindi pinaagi sa iya. Ang ngalan ni Ginoong Hesus kahulugan ini nga ang Dios nagaluwas. Jesus, God saves. Kag ini nga kaluwasan abyan ginahatag niya ini hindi tungod nga kita naghimo sang maayo, kundi tungod sa iya nga kaluoy. Ang kaluwasan abyan hindi ni siya padya. Suno sa mga pagtudlo sa iban nga mga tao. Ang ila pagtudlo, ang kaluwasan padya tungod kay may buhaton ang tao nga mga maayong buhat agod nga makabaton sining padya nga amo ang kabuhi nga wala sang katapusan o kung kaluwasan dira sa kay Kristo Jesus. Kundi ang kaluwasan abyan dulot gift. Anong ginahambal sang Roma 6:23 kay ang bayan sang sala kamatayon, pero ang bunayag nga dulot sang Dios kabuhi nga wala sang katapusan dira sa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Sa gabi nga si Ginoong Hesus dito sa garden sang Getsemani, sa iya pagampo nagampo siya para sa iya kaugalingon, kag nagampo man siya para sa iya mga gintuton-an. Labi na gid nagampo man siya para sa imo kag sa akon karon nga mga tumuluo sa sining nga panahon. Sa bahin sa pagampo ni Ginoong Hesus para sa mga gintuton-an, iya ginsambit ang iya nga paambit sinang espirituhanon kag Diosnon nga mga pagpakamaayo sa iya mga gintuton-an. Suno sa balaan kasulatan dito sa bersikulo 11, iya man nga ginpaambit una ang pag-isa, ang paghiusa sang mga gintutunan. Ang mga gintutunan, kung aton usisaw ng ila background, sila mga kaaway. Pariyo abi sa kay Simon Silotes, isa ka rebelde sang imperyo sang Roma. Si Mateo o kon si Levi, isa ka empleyado sang Roma. Ginisip sa mga Silotes kag mga common nga mga Hudiyo nga ang mga publicans, mga traidor kag mga makasasala sila batok sa Dios sa mga katawan sang Israel, batok sa mga katawan mismo sang Israel, kag traidor sila sa kasuguan nga ginhatag sang Dios dira sa kay Moses. Pero pinaagi sa ilang nga pagtuo kay Ginoong Hesus naghiusa ining duha ka nagakontrahanay tungod sa ila mga kausa, tungod sa ila mga panglantaw sa kabuhi. So gin-share ni Ginoong Hesus ang mga espirituhanon na pagpakamayo pariyo sinang paghiusa. Ikadua, dito abyan sa bersikulo 14, English, I have given them your word, and the word has hated them, for they are not of the world any more than I am of the world. Ginhatag ko sa ila ang imo nga pulong, kag sila gindumtan sang kalibutan, kay hindi man sila iya sang kalibutan. Kaangay nga ako, hindi iya sang kalibutan. Ginshare ni Ginoong Hesus abyan ang identity
sang separation or sanctification. Gin-share niya sa iya mga gintutunan. Sa panahon nga kita, abyan, wala pa sa kay Kristo Jesus, iya kita sang kalibutan. Ang aton mga una-una kalibutanon, ang aton mga hambalanon kalibutanon, kag unod nun, nagapahayag sa aton mga kailigbon, ang aton kaladtuan, padulong kita sa kalaglagan. Pero sa nakabaton kita kay Kristo Jesus, sang naginulsol kita sa aton nga mga sala, sa nagsalig kita sa iya, ginpaambit ni Ginoong Hesus ang amo nga identity na kita lain, separated, nahamulag kita o nasiparar kita sa kalibutan. Ginpadumdum kita ni John sa 1 John 2:15 and 16, "Love not the world, neither the things that are in the world. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world." Nagdugang pagid si John sa sining mga kamaturan. Silin niya sa verse 17. "And the world passeth away, and the lust thereof, for he that doeth the will of God abideth forever." Ginpaambit ni Ginoong Hesus inang espirituhanon nga pagpakamayo that we have the identity of being separated from the world. Hindi kita tagadirigid abyan sa kalibutan. Busa ang aton nga pag-uyat sa mga pagkabutang nga gintugyan sa Ginoo sa aton kinanglan light, kasi naton casual kay aton ini ihulog, buy-an naton ini tanan nga mga butang sa kalibutan. Hindi naton ini madala dito sa lain nga kalibutan. Hindi nimo madala ini sa infierno abyan, kag hindi man naton ini madala dito sa himaya. Kay siling sang isa ka ambahanon, turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Ato na kalimtan ang aton pagpanagiya sa malapad nga duta, ang pag-angko naton sa matahong nga balay, ang pagbakal naton sa madamo nga mga salakyan. Ini dekorasyon sa kabuhi. Congratulations kung may abilidad kag may kasarang ikaw sa pag-angkon sa sini nga mga butang. Maayo ang Ginoo sa imo. Maayo ang iya pagimuno sang imo mga kinahanglanon. Pero abyan, kabay pa kung tani nga hindi ikaw mabulag sa sinang paglantaw sang mahimayaon naton nga manluluwas. Ngamo si Ginoong Hesus. Ang verse nga ako nabasa kaina, kag gin-share na kon dira sa Facebook wall somewhere. Amoy ning Hebrews chapter 12 verse 2. "Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God." Ang mga problema sa sining nga kalibutan, ang mga possessions sa sining nga kalibutan, ang mga personay sa sining nga kalibutan, kabay pakuntani, hindi balabag, hindi upang, hindi dingding, hindi pader, na tungod sina, hindi kita makauyat, pinaagi sa aton mga espirituhanon, nga kamot kag abilidad na ginahatag sa Ginoo. Hindi kita makauyat sa aton Ginoo. All these things, problems, possessions, position in life, and even personnel from all walks of life could not be hindrances or obstacles in our relationship and fellowship with the Lord Jesus Christ. Yes, we are separated from the world. And be not conformed to this world, but be ye transformed
by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Diyos nga balaan, salamat nga ang imo bugtong anak si Ginoong Hesus nagpaambit, nag-share sa mga espirituhanon kag Diyos nun nga mga pagpakamaayo sa imo mga kanakan. Ikaw magapakamayo sa amon sa gihapon. Pinaagi sa imo pulong, sa imo balang espiritu, sa presensya kag communication, connection sa iban man nga mga Kristohanon. Ikaw, O Diyos, magagiya sa amon nga pagalaktan nga dalan, maghatag sa amon sang kusog sa paglikaw sa mga tentasyon kag mga malain nga connection or ginatawag contacts or friends, false friends sa sining nga kalibutan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, amon ini ginatugyan nga may pagpasalamat. Amen. Dairil, salamat gid sa imo nga pag replay sining aton nga programa karon. Ang Dios magapakamaayo sa aton nga tanan. Damo gid. Salamat.